Radio. Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:27. This Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Yari kita sa ika-5 adlaw sa bulan sang Hulyo tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginang kabayuntang okslang kita sa sining mga inuras kag yara lang kamo sa maayong kahimtangan, no? Amuning pagtilaw nga daw kalawig katama, no? Daw ma-consider tayo sa nagkatuig kag pila ka bulan ang nakalipas mga kaaksyon sa gyapon nagasuffer kita sang sitwasyon nga hindi magkala amo mga kaaksyon. Ining sitwasyon sang COVID-19 ba o mo gining pila pinagid ka mabudlay sa tanan, no? Sa mga kaaksyon ta pag likaw lang kung wala gimasang dapat nga kaladtuan sa sining adlaw, mas mayo nga magapabili lang sa inyo tagsa ka mga puloy-an, no? Kag didto sa Patikol, Zoolohoy ho, muning masubo-subo man nga balita kay nagdangat na sa 50 ka mga bangkay ang na-recover kag 5 pa ka mga soldado ang missing bangod sang pagugpas kahapon sang C-130 plane mga kaaksyon. Karon dugay-dugaya aton hibaloon ang pinaka-latest nga information parte sa Patikol, Solo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining mga inuras nagkatsibog ng halos kalabanan pero tayang may mga obra yara pa sa ilatag sa ka mga opisina kag trabaho karon 12 o'clock mga kaaksyon kuha na sila 10:07 na sa sining mga inuras mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon tang pamati sa sining nga odto
mayad gid nga pagpangalagad maayo gid nga pagpangalagad sa sining nga adlaw sang Lunes mga kaaksyon. Sige, may mga masakong mga opisina ta subong no sa gobyerno kag sa lokal man kag sa national mga kaaksyon sa kinandan magainupdanay kita sa sining udto sa ato sining pagpangalagad sa karon dugay-dugay sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters kalakip man ang aton sining mga balita national gikan sa news center plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad karon dugay-dugay ang balita sa Kapitolyo. Hibaloon ta, we have Aksyon Marlon Hinovia kay nag-meeting pa. May pagsinapol dira sa Kapitolyo kag karon dugay-dugay aton hibaloon mga kaaksyon. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center nga information, ini may kang tanan sa kinahanglanon nga mga vaccinators para sa mga natalana, lapnagon nga pagpangbakuna sa Bacolod para sa COVID-19. All set na suno kay Councilor Renesito Inoy Novero. Aton ibaloon na karon sa report ni Aksyon Art Tayhupon samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa 1.4 nga droga na confiscato sa sulod sang isa ka bulan nga operasyon sang Bacolod City Police Office. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Brian Morden, ini may kang tanan sa Banwa sang Calatrava, lalaki nga ginlaslas ang liog gamit ang ispading patay mga kaaksyon. Ato ni baloon na karon we have Aksyon Brian Morden. Samtang sa Victorias may 12 anyos man nga bata nga babae na lumos patay. Samtang sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, reward para sa magatudlo kung makadakop sa duwa pa ka mga iskapi nagsaka. Tag 10,000 to nakaligad, subong tagpilana kada ulo mga kaaksyon. Lang taon tani karon kagibaloon we have Aksyon Alvin Graba sa balita sa patrol. Samtang sa ato sini nagapangunaman nga mga balita out of town sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, isa ka lalaki na sapuan sa dalan nga patay na kag may madamo nga pilas, tugas ang paglabo kag pagbuno. Sus, nano ini? Kag sino ini? Anong development sini? Karon dugay-dugay sa report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, karon lang duwe-dugay mahina ang kalaban. Sige, samtang nagachibog ng halos kalabanan sang palanyagahon nila sa sininga odto. Welcome na diri sa inyo sininga palatuntunan kag sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sininga program karon dugay-dugay. Ato na pangbasahon
ang inyo sini nga mga mensahe. Importante lang nga naka-likes kag nag-share ang aton sini nga mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon tadabaya www.aksonradiobacolod.com.ph. Welcome diri sa inyo sini nga palatuntunan. Sa aton sini nga mga YouTubers Bayaksyon Radyo Bacolod karon dugay-dugay tinguantay na pangbasahon ang inyo sini nga mga mensahe. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang mga kaaksyon kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Lunes, July 5, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang Small Town Lottery 1 kag 36, liwat 1 and 36. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito. Ayos, Lubong ng bayan. pahunay-hunay kamo sa sining nga odto samtang pamati diri sa aton sining programa tingwanta nay pangbasahon ning mga nag-likes kang nag-share ho sa aton sining nga programa mga kaaksyon. Sige saway mga obra ayara lang sa inyo tagsa ka mga puloy-an karon dugay mga kaaksyon. Ang inyo sining nga mga mensahe pakarunan ko lang na diri kita nay sa mga nag-likes kag nag-share ho sa aton sining programa, na? Sige sa mga nakachibog na pagpahunay-hunay lang kay karon dugay-dugay magatrabaho naman, no? Okay, dali gid lang. Kailan taon ta diyan ayo sa mga kaaksyon ta nga nagapamati sa sining udto. While nga broadcast kita kay Madam Suzette Alunan, may lang pagpamati Madam Suzette Alunan, no? Thank you, gid. Kay Antonio Flores, salamat gid sir. Antonio Flores, kay Tia Kim Eriman, Niepes A. Jasmine, may lang pagpamati Lino Guanzon Narvasa, may lang pagpamati Rochelle Polincio Susana, Lisa Montecastro, Melchorita Ferrer, kag Hinrel o Hirel Locsin Talaban. May lang pagpamati. And kay Lito Sicondes, kag Rosilia Seredon, may lang pagpamati Rosilia, no? Elizabeth Hilbulingo Gaton, may lang pagpamati Madam Elizabeth Hilbulingo Gaton. And Janie Solgon, may lang pagpamati Danilo Cielo, no? Danilo Cielo. Kay Susuni Hoxon Bayer. And Valencia Kinet, kay Biola Baloyo Eras. May lang pagpamati man, no? George Gargasiran, kay Bon Panizales, kay Rochelle Evangelista, Gerald Gadudo, and Beth Villanueva. Kay Fernie Espanyola, kag Veron Elie, may lang pagpamati. Junjun Mayordomo, and Bermillo Jeffrey, kay Remar Hicano Haliasgo, Richel Bonilla, kay Edith Biasca, kay Ryan Nardo, Rez Mosla, and sa kay Novi Magapan, Joji Kasalem, no? Kay Era Kabansagan Inventor Talurong, kag kay Jocelyn Acevita Ulak, kag kay Emily Hendrala. May lang pagpamati sa inyo mga kaaksyon namon sa kangina, no? Dali lang. Kay Veron Elie mayong udto sa tanan, mayong udto man Veron Elie. Kay Maria Ko, good noon Sir Rex. Thank you so much Maria Ko. And sa kay Atia Kemeriman, Francisco Guangco, mayong udto, sir, no? Kay Lok Nicor, dira sa La Carlota, may lang pagpamati, dira sa La Carlota. Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, ara naman siya. George Gargasiran, ara naman. Lunchtime, it's Cantong time. Ay, pwede si Sir George Gargasiran, no? Roselia Seridon,
Watching from Qatar, advance gali kamo 5 hours. Ano pa, late ang tamyaw ko, sir. Gani man. Ro advance ka man Oo. Pagro bugtaw Roselia Serido, no? Ay, sige, bugtaw naman Elisa Iligan, may lang pagpamati. Elisa Iligan, kag pamilya Iligan, Kanson, dra sa subdivision, Kanson subdivision, La Carlota. Gerald Gadudo, Marites Baliados. Hilo sa nagpamati, kag sa announcer. Uy, siguro kilala ay, no? Sige, Rochelle Polencio Susana, may lang pagpamati, tamyaw lang sa pamilya, Susana, sa Barangay Malingin, Bago City, kag sa Banat ko nga monitor Ray Baryoga sa Pandanon, Selos, DSB, no? Pandanon, DSB, ayos, salamat kid Rochelle Polencio Susana. Dory Hison, may lang pagpamati, kay Madam Rona Rihida Traba. Happy 64th birthday kay Tita Roselyn Cabrillos Gayoba sa Sitio Pangpang, Barangay Alihis, Valladolid. Sa guwapa niya nga tita. From Rona Rihida Traba, and sige Roselia Seridon ay patamyaw lang sa Barangay Alegria, Morsia, sa pamilya Seridon kag Ventura. Ayos, thank you so much, Gid Roselia. And Madam Alunan Suset, thank you man Jody Don, may lang pagpamati, no? Lisa Montecastro, watching from Doha, Qatar. Salamat gid Lisa Montecastro. Kay Raymar Haliasgo, kaya may lang pagpamati dira sa Barangay Sagang, La Castillana, tamyaw lang Haliasgo, Hikano, Salvatierra, Robles, Cabalfin, kag Tayapan family. Melchorita Ferrer ara naman, no? Sige, thank you gid. Sa inyo tanan-tanan kag Jeg Santistiban, may lang pagpamati sa taga Manila teachers. May ngudto lang ko siling ni Jeg Santistiban. Kay Marites Baliados. Sige Marites thank you gid. Jere Sibugan, watching from Taiwan. Greet lang family Sibugan sa Pontevedra. Thank you so much, sir. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon. Karoon naman ang iba na mahina ang kalaban. Sige, daligid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:46 sa nga tunuras, 11:46 na mga kaaksyon, no? Sige, sa mga kaaksyon daligid lang Aksyon Alvin Graba, standby anay no, sa balita, kay diri kita nay pwede ba lang maghubi na may edad na, pwede gid kung si Aksyon
Ari pagido, gulpi ka balang kantuan ta si Aksyon Alvin Graba nay kuan kita manghisayod kita parte sa sining ining reward para sa magkatudlo bla o kung makadakop man sa duwa pa ka mga eskape nagsaka mga kaaksyon. Sino to gani Aksyon Alvin ang isa to si Ipugon atong taga kuan pagido taga Victorias man ato ni baloon bi kunano kag pila na ang amount sining pagsaka sang reward money sa duwa pa kanabilin nga eskape kagiban pang mabalita sa patrol. Yaring report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin 15,000 na Action Rex. 15,000 15,000 na ang padya, no? Sa Okay. sino man nga makatudlo, makadakop sa duha ka mga eskape sa Negros Occidental District Jail nga sanday Francisco Ipugon sa issue kawayan aksyon na Rex nga ang kaso sini robbery with violation against intimidation of person and robbery with homicide kag against mandiri kay Alejandro Montoya nga ang kaso karnaping, robbery, violation against section 28 sang 10591. ang last to nilang operation do Friday no. Yes, action na Rex. Basta subong daw ay pa progress kung anong latest development to kay sino to ganing isa to Montoya. O kay Montoya. O nga siling to may igo man to tingi hasta subong daw wala pa man. Ano man, Action Rex, that is why ang bagong mando ni BJMP6 Regional Director nga si Senior Super na si Chief Superintendent Arnold Benacosa nga dapat arestohon, dakpon at all cost ining duha. Kapag at all cost buhi na niya kung patay. Patay man o kung buhi man dakpon gid. Oo, at all cost. Ang problema lang galing sa karon, sunod diri kay Jail Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Tuhelio sa piyak sa mga citing action Rex sa lugar partikular sa Northern Negros. Sa madasig lang magkapalagyo ang ining duha action Rex. Tinga Northern Negros lang ang south ya ano to slago pod gyapon nga duwa taon. May araman aksyon na Rex galing kiting iban nga mga sightings ara sa Northern Negros kag nagatimbri abi sa mga otoridad kag especially sa mga katapos ang BJNP. Ang problema lang galing action Rex suno kay Duhelio, posible bala may mga nagabulig pa sa duha action Rex paagi sa pag-timbre o kung pag naggasirbi bala nga lookout action Rex. Nagabulig in short Nagabulig tanan da pati pagkaon, pati biste, pati lookouts da, pati pagtudlo da mo nang gabulig sila. Oo, amo na rason nga ining duha aksyon na Rex madasigin makapalagyo partikular kung may sighting sa lugar ti magambal kita aksyon na Rex sa Ipugon may ara man yung mga Ipugon action Rex sa Northern Negros mong Galing ti amo tong sa Silay bla. yes, action Rex. Sa Silay tong ti napindown man to ganito daw parinti man to sing Ipugon to. Oo, parinti man to nila.
Actually, utod to sa ni Francisco, dumuduma mo to, Ah, bayaw itong napatay okay. dito, oo. Isa ini aksyon na Rex sa mga ginadudahan karon sa mga otoridad, partikular sa mga katapos ang BJNP, ang sighting ara, ultima hora, ara ng mga tropa. Why man aksyon na Rex, no? Gakadulaan sila rason nga ang ila sin nga padya from 10,000, ginhimo nila 15,000 pesos para sa makatudlo kaga makadakop abi sining duha aksyon na Rex. That is why nga sa karon padayon man nga nagapanawagan man si Attorney Dohelio sa mga pumuluyo nga buligan man sila, no, partikular sa pagtudlo kay ginapasiguro man nila ang seguridad sining sinuman nga makatudlo abi sining whereabouts sining duha ka mga SKP aksyon na Rex. Kinta man ko taman aksyon Rex ini balang update sa mag-utod nga Celeste. Ato balang napatay. Atong napatay. Si Marvin Celeste aksyon na Rex ang iya bangkay nagapabilin sa Murcia while ang bangkay ni Danilo Celeste nagapabilin man dara sa isa ka punerarya man sa banwasang Ausyudad Why pa na Talisay. maklaim sang pamilya? Na claim na sa ang problema ng ugali ng Action Rex, subong gina asikaso nila ang death certificate kung si Major Dohelio Pampahambalon may problema pang pamilya Action Rex. Nga? Kwarta. Oh. Oo. So, amo na nga Pero may pamilya nang naka-claim na sa bangkay, ne? Yes, aksyon na Rex. Na-claim na actually, ang problema, ang bangkay arag yapon sa punerarya. Kay gisikutar pa ang ining death certificate, nalakip na diri aksyon Rex. Ang problema pa sa pagpalubong diri sa duha ka mag-utod aksyon na Rex. Ari ang pahayag ni Jail Chief Inspector Jairus Anthony Dohelio. Going pa nga itong manhunt operation. Mga tropa kapag kita nga nag-operate. Basta subong, sir. Kapaluap sa mga reported nga mga sightings. Ano ba yung mga sightings man, sir? Mayara. May mga kabuligid na nga tao, bro. Siyempre, may mga lookouts naman sila vlog. Ano pagid ang mandate ni Brigadier General Buenacosa, sir? At of course, kinanglan, makuha na ito sila ang duha pa nga nabilin. Kag hindi mag-contact ang ato nga tropa, basta hindi sila makuha na doon. Ang padya, yung kaso may makatudlo o kung makadako, sir? So, gintugangan, subong daw 15,000 kung matalipalos ang ilang whereabouts. Higop lang, no? Paglo sa aton. Para at least makuha na nato ni sila. Or sila man, mag-surrender na lang. Para at least malikawan nato ng insidente pareho sa itong natabo sa mga nagligan ngayon adlaw. Medyo madugo, no? Para at least safety sila kung gusto nila mag-surrender. Welcome nato nila. Sir, anong pinaka-latest update? Sining duha nga nagkalamatay, sir, nga mag-utod na Celeste, sir? So, para ang family, nag-process pa lang sa kwan daw kay ang death certificate kag ang nilang permit to transfer sa nakagaber. Hindi mo ito ganit nagpangayo man ito sang bulig. Kay daw lang yung kwarta kung itong pamilya nga makakuan ito. Na-pull out ito sa punerarya nila. Aksyon na Rex, kabahin kita manginisang pahayag ni Major Dohelio sa diin ang pamilya karon nagka-problema man in terms sa pagpalubong bangod man sa kapigaduhon. Sa dugang paginaton nga balita aksyon na Taga Rex. din sila ganito? Ining mag-utod nga kwan. Taga Gawahon? Oo, ining si Marvin Celeste taga Why may Gawahon. asawa? Ay kita ka check action Rex no kung may asawa ini. Check mo kung may asawa na sila nga duwa. Oo, kagining si Celeste, nga Danilo Celeste, taga Timawa. Pila na edad nila nga duwa man? Ang edad diri aksyon na Rex, may kopya ko to ng liyo na doon. I-check ko. Dala lang na kung kaisa sang... Amo, kapalo ka naman da. I'm getting young. Yang obguro. O, sige na. Sa dugang paginaton nga balita aksyon na Rex, ang tiniligdan nga lang Biyernes aksyon Rex dito sa probinsya sa Aklan,
dululungan nga ginaguba ining mga LED bars, LED lights, mga blinking lights, kaga iban mga wangwang, kaga iban pa action rex nga nakuha, nakumpiskar Hindi na naya, dugay na naya nga ginadumilian ng mga wangwang sa mga pribadong mga salakyan. Di, sa aton daw mayara paman gani na din. Dapat ang aton nga HPG magkampanya sini. Yes, Aksyon na Rex, actually, ang mga nakuha diri nga mga LED bars, mga lights, mga blinking lights, alin na diri sa Negros Action Rex, ang ginhimo karon, ang ginhimo sang Highway Patrol Group sa Bugos nga Western Visayas, nag-isa sila. Kay nag-abot gali Aksyon na Rex, ang ila sini nga Director General sang Highway Patrol Group nga si General Alexander Tagum dito sa area sang Aklan, supposed to be mismo sa Iloilo o Takuntani mong dito i-dismantle o kung gubaon abitan-tanan. Ang natabo kay dito ginpili sa probinsya sang Aklan sa provincial office sang Highway Patrol Group sa probinsya sang Aklan dito na Action Rex nga gindala ni Police Major Belito Mariano ang tanan nga mga nakumpiskar nga mga blinking lights ang iban pa. Kung amo ang halindre sa Negros, gindala pa to sa Iloilo na. O gindala dito sa Away Iloilo. na lang digin guba abi or ginwasak dire sa Negros Occidental. Why? Kay Aksyon na Rex kay abiso kon advice mando abi tanan nga mga provincial Highway Patrol Group head Dito tanan sa Iloilo? Dito tanan dito sa Iloilo. O Ano to pilian? Pilian gubon? Gubon, ginguba gid Aksyon na Rex paagi sa pag suno kay Mariano, ginguba ini paagi sa pag ginagyan bala sa pison. Oo. Ate guba gid latanan Action Rex. Pero inig mga nakumpiskar nga mga modified muffler bala sa nakuha sa mga tagsakamot o mga motorsiklo. Way na to nila gindala. Ang gin-turn over ini sa mga syudad kag banwa nga may kuan bala nga may ara nga layi nga dapat kung may ara amo ni nagaladak panti mamulta sila sa banwa o kung syudad Aksyon na Rex. Pila ka LED tong ginpadala sa Iloilo to? Damo to Aksyon na Rex ang gagindala nila mga LED lights nga nakumpiskar from sa Bugos nga Negros Occidental. Ano na from ano na nga bulan na? Tingog for duha ka quarter Action Rex. Duha ka quarter, first kag second. First kag second quarter. And sunod diri kay Sir Mariano nga ilan na lang gintingog dala dito sa probinsya sang highway Aklan, particular sa Highway Patrol Group Provincial Office. Ari Aksyon na Rex ang pahayag ni Police Major Mariano. Yes, sir. Ipadala po natin sa General Office din. Gawa na po ng report instruction. Ginawa po niya doon sa province of Aklan. Doon po sa sa kampo sa provincial office ng Aklan. And na-witness po ng aming SPG Director na si General Alex Taco. Aksyon na Rex, kabahin lamang sa nga pahayag diri ni Major Rebelito Mariano. Report tagikan sa patrol ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon Alvin Graba. Balita gikandra sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time. Last 12, ono na nga oras, may lang nga pagpamati kay Tatay Dolfo kag Nanay Jutay dra sa DSB, no? Ang nagapanamyaw sina sa inyo si Bibi Gregorio Yolo, no? Sang DSB Don Salvador Benedicto. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nagtuan tanay balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. But before sina Aksyon Art, daligid lang standby sa mga ka-aksyon ta nga ti basig problema bala nga wala ga pug-is ang inyo sining kutis.
Bacolod City Government Center ini may kangtanan sa kinanglanon nga mga vaccinator. So para sa natalana nga lapnagon nga pagbang bakuna sa Bacolod para sa COVID-19, all set na suno kay Councilor Inoy Novero mga kaaksyon. Kagiban pang mabalita upod kay Aksyon Art Tayhopon. Yaring report upod sa kay Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Abi ko na duha. Lain galing na tumuk ka, no? Kaya lang ko mas siguro tabo man gin-over ni nga report tayo o siguro sa transmitter ay. Imbes nga may kwan na may to. Ay na. Oh. Ang ang balita action kundi sino nga July gina-expect sang Bacolod City Local Government Unit nga ma-deliver na sang kompanya nga nag-produce sa AstraZeneca COVID-19 vaccine. Ang gin-order sang Bacolod City, isa rin nga mga preparasyon na ginahimo karon sang city government amo ang pagpasiguro nga mayara sang bastante nga mga vaccinators in case gidman nga ang volume sang gin-order sa city mag-abot diri sa Bacolod City this July. Sunod rin kay Councilor Inisito Novero, as a matter of fact, ina siya ginatagan gid sa buong focus sang karon nga administration because nagligad nga si na may walo gali ka Dr. Aksyon Rex kagin hire ang city government of Bacolod. So Amo ni ngalid sa Cebu, kundi lang ni sa local. ina siya ang ginahan nila. Adri na din nag-apply na diya. Okay. So, lain mo lang niya sa Kapunta DOH, kayo na Bulig, lain pag iniya sa mga barangay mga vaccination centers, lain kaso, na magdamo na kay Tikon damo-damo, Aksyon Rex, ang vaccine na mag-abot, diri kinanglan ang tagsa ng mga vaccination centers, while abot nga may magaman dira nga mga doktor, may mga nurses nga vaccinators, dapat may magbulig sila para maging madasig ang pag-roll out. Silang ko galing ni Councilor Renisito Novelo, although na tinabalaan na daan kung pila kabilog ang vaccination centers, kag pila ang vaccinators sa kinahanglan, galing subong hindi pa nila gid ma-fix ang ilag na himo nga pagpreparar kung mga wai pa man sang confirmation kung saan ogid mag-abot ang delivery kag kung ano kadamo nga doses. Pero siling niya ina all set na ang iya sa City Government of Bacolod na in case maubran kontrata ang may pending pagid actually nga gusto man mag-apply para mangin vaccinators sa Bacolod City kung ara na gidman ang supply naging order kay siling ni Councilor Novero sa mayagin padala rin vaccine last time ang halin sa Sinovac kag ining halin sa national na location at least isa man isang basis nila kag actual na gid nga nakita nila kung paano ang flow kada muon sa nga pwede nila makater aside sa mga barangay clustered vaccination centers kundi nagalakip ini sa mga mall Aksyon Rex. So, Kilala ang kabilugan nga na bakuna sa Sinovac kag AstraZeneca diri sa syudad man? Damo na. Actually, kung Pila na ka 1,000 ni? ang dahil nga i-review ko di siya akong record kaya may record naging save last time. Ang as of sang last week na? last week ini siya. Kay ang subong Aksyon Rex sila check ko gani ganito may meeting pabla subong sila ni ang taga USA. Gusto ko kami maluhon kung pila na kaya ang last week to ang total vaccines kaya administer kuan mo 21,000 AstraZeneca, Sinovac 43,000. Ati gamay paglipila lang ka porsyento pa lang ni. Pero niligan pa ni nga simad. Dati ang latest na record Aksyon Rex, ina-try pa na makuha subong kay may nabilin pa to implement kung i-administer na vaccine for Bacolod City. Kita gurong may pinakanubo di sa bilog nga Pilipinas ay.
Di, ang Bacolod City sa Region 6, amo gani may pinakadamo. Gali ka. Kadamo, tadi kaya actually ginatagaan, tadi ako, ginatagan, tadi priority per me, basta may magawa sa abigay na lakit na daan sa Bubble Plus, di ba? Ining 10. Ang Bacolod City, included na sa priority. Kada may ara supply magabot sa Manila, ginapadalaan kita di Aksyon no? Mas damo ka supply ang Bacolod City. Tiyan mo na, ang isa sa mga bintaha no, sa Bacolod na masami mag-avail silang allocation from the national government. Pero ting isa din sunod kay Council Nobel, ang ginapagandaan ginilaya ang ESO City na gin-order kung mag-abot hopefully sininga July ay may malang galing may pa-confirmation dun sa law na muna ya na mag-tingan ini amo na gani nagiganti na naging conduct sila kag isa mga ginalagtaw na ni ang possible na simultaneous na pagpatigayon sa vaccination activity naman bala sa the whole naging preparing of centers para natin maging smooth na ang pag-operate sila in case na may ara sa madamong supply na mag-abot sa Bacolod. Subong nga simana ara pa sa SM, sige pa na da kag sa iban pa nga mga mall naton kung per barangay na. Mali ang sa mall actually sige pero gina-check ko subong ang sa mall kung may ara pa sila kaya ang vaccine pero ginatalipod dito tayo na lang kung nabili ng Aksyon Rex mo. Oo. Amo na lang ito ginapaubos. And then sinilawik gin-check natin na nag-i-council kay Congressman Greg Kaina kaya ang DOH nagambal na may additional na supply kita for Bacolod City sinilawik pero galing ay pa ni Juan Giblapat o na petsa Oo, kung ano nga pizza maabuto. Okay, pag-abot sila, ay na ginapatiner dahil sa kung sa may cold store, sa may storage ka, sa cold storage, ang ginahimo sila, ginatinuan ang pag-roll out sila a day after, matigayon, especially ara naman ang Why pa man okay damo ga pamangkot di after mga September kuno may mga report nga daw may bayad na ni kuno. Ati hindi mo na iburo Aksyon Rex kaya nga sa city. Nandun ko na mo damo tapos na sinika naging Gani man. bakal to alangan to ibaligya karon sa city to. 650,000 doses man to. Diba ibaligya ko na balan. Sila? Oo. Ay hindi ko rin pwede na. Ibaligya mo na karon niya. Pero sa atin niya, pero kay Aksyon Rex ito dahil mo na problema makasarang nila ng bakal. Tiho. Tika na lang naman nag-ibod, karoon din niya mga makuha isang awal matagal na estimate, pero ito mga pigado, kung paano na sila gagawin man? Injection, di baligya mo na yan. May mga pasuni. Actually, why pa man confirmation gikan sa local government naton, ang syudad sa Bacolod, parte sa sining Baligyanay, bla? Lalo, Aksyon Rex, ang mga matabol, Sullivan na nag-alang pa magpabakuna sa dito. Mambay sila ba kung nagpasugot ko, talay libre pa, wala pa kong gasto. Yung mga kung mga kung baligya, bisan 2,000 na nakaroon, pwede ka makuha sa 2,000 na minuit simpo ba? Ay kung Cantong, di na damo lubo ito sa mga plakay. Tapos namin yung tuga ko po, na to, okay na. Laban eh. Pigaling kung pigado ka, hindi ka din makagail siya. Ano lang isa sa masubok na problema. Ariya si Councilor Inisito Rogaro. Councilor? We have prepared already our vaccinators. May dugang kita nga ning again. Hire pagit nga mga 8 ka doctors na naglikad ng semana sa among session. And then kung kinanglan pagit nga mga dugangan, then we can add even more numbers. Hindi man tadayon ka himo kontrata with other personnel kay wala man ta kabalo kun ano gid kadamo dayon sa may maabot mo. We have already set our goals to that direction. Pero subject na sa volume of vaccines na maabot. Kaya if the volume of vaccines may only be job within 5 areas lang o 6 ka centers, you don't need to open all the centers na identify mo. Okay. Diba? So, depende. In other words, there will be as much vaccination centers and there will be as much personnel deployed
according to how much will the volume of vaccines that will arrive. Yeah, we have readied ourselves for that. Ang mayor naton, paano siya forward-looking, ina-prepare na kanan. Amaraso na example ni Councilor Lovero, si Mayor makita ko din sa post ng PIO na complete nila ya sa ika-second dose. daw sang Sabado na niyang vaccination bla. Ti Mayo ko nakakompleto na siya. Kabay patanay kami masunod banda. Oo. Para kung Para kaso kumplito na lang tatanan bla. pero yung kaso na yun, nabaligyan na, hindi tambayat eh. Laban. Walang balita, ang ikan sa Bacolod City Hall, ang ka-aksyon nyo, aksyon ay tayo po na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Artay Hupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:13 na nga oras 12:30 na mga kaaksyon sa iluhan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa Banwas ang Calatrava, lalaki nga ginlaslas ang liog ho gamit ang espading patay maniho. Ano ni may kaengkwentro ni kag sa syudad sang Victorias subo-subo man nga balita ho muning pandemya 12 anyos nga bata nga babaye na lumos ini patay mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Hibalawon ta ng report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon na Bri. Way pagyapon. Sige, dali lang si Aksyon na Brian Morden ang sa iluhan ta, mga kaaksyon, no? Sige, Aksyon na Bri, mayungod to. Yes, Aksyon na Rex, patay gini isa ka lalaki ho, matapos nga ini ang gulot ang liog sa isa ka lugar dito sa area sang Calatrava, partikularmente na sa may sitio Bunbon, Barangay Marcelo, kahapon mga alas 4 takna sang hapon. Ang biktima diri kilala sa kay Dante Ano, 34 anyo, soltero, kag ang suspect diri kilala sa kay Samuel Dinglasan, 42 anyos, may live-in partner ini para nagpuyo sa amuman nga lugar. Sa pagpangusisa diri di Police Corporal Reste Sibiliano, investigador sang Calatrava PNP, ining duha upod malang nag-inom-inom sa puloy-an sang suspetsado man kag naglalisay ini sila. May gamay nga lislase subay na malaan kung ano ginlalisan dito na nga nagkuha sang espading ining suspect kag gulot o kon ginlaslas ang liog sang biktima gamit ang amo nga hinganiman. Hinagaw pa ini daladra sa may Calatrava District Hospital pero indeklara gid ining patay. Dugang sa pagpangusisa ni Sibiliano na himo sang suspetsadong pagpatay sa biktima bangod sa iyang napabaton sa sang informasyon nga ang biktima luyag man siyang patsyon. So ginunahan niya na lang Aksyon Rex para hindi na siya ang maunahan man nga apatsyon. But diri sa kay Sibiliano, investigador, inataran mga chismis gid lamang kag wala gid sang patpodla kag konkreto nga mga information nga nakuha sining suspect. Nag-inom na sila ako na balay ko sa magulang na biktima. Nag-inom na sila doon niya. Binay ka ng suspect na to. Sa una, may previous na ako na sila. Ginastrip na siya sa kanang victim na to. Ginawakulong patisyon. Okay, oo. So, wala na. Siguro ko yung sa ron. Mas maunahan dyan. Tingin na kung mag-unahan. Okay. Pero, inom. Kung kanilang Duwa na dyan sila sa inom-inom. wala ako siya. Kaya natuloy sila tanan. Ako siya. Witness lang to sa kaso. Oo. So, kung malis na, dito posibleng sa hospital, hindi man daw bilang mo subong, hindi pa na ako ito sa inquest kung makikita.
Amarang porosyon sang kalayan ni Police Corporal Civilian ng investigador siring nasambit nga krimen. Ang suspect tigayon nga nakakpan ini tibwas nga adlaw kaso nga homicide gid ang yasni nga ato bangon action Rexa. Wagit sila away nga duwa mga kuan lang kutso-kutso tigin unahan niya na kuno kay dasi siya pang tatsyon ano. Ang ibang nga balita sa Victorias isa ka 12 anyos na bata nga babae inihop ang nalumos dira sa may mangrove plant nursery area Aquacards Barangay 13 syudad sang Victorias sa kahapon may isang hapon. Biktima diri hinago ang ngalan pero diba 12 anyos nagapuyo man sa nasambit nga lugar. Sa pagpangusisa diri sa Victorias PNP ang ining 12 anyos nag-upod sa iya sini nga amay nga nag-duty bilang bantay kantunggan no daw ga pamantay sa kilid baybay dira ko ni subaan katunggan Aksyon Rex katunggan inang mga sa komblay gad baybay na igad baybay sa mga suba daw ga bantay sa mga tanom de Aksyon Rex oo nagupod ini siya gindalaman sang amay. Pero nagpaligo ini siya sunod sa report sa madalam-dalam nga portion sang suba nga ini kag way gid mahingagaw sang amay kay gin kuani siya gin anod sang mapula-pwersa nga naludo sang tubig kag way gid malagas nagmaruro gani siya sunex kag patay gid ini nasambit iya nga biktima gin hingagaw pa ini dalaman sa ikaayong lawas dira nga hospital pero ginbawian gid sang kabuhi Aksyon Rex ano. Ang iba nga balita pagkaroon kag sa hapon ini balita sa Cadiz man ang gagasabo dito gamay na lang sa syudad sang San Carlos. Balita sa Nokpo, Aksyon Brian Moda nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:20 na nga oras. Salamat gid Aksyon Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office sa mga kaaksyon ta daligid lang ha kay makuantanay mahatag kita sang pila ka mga palimton sa inyo mga kaaksyon namon sa kanginan. No? May tisianay kulang balang imo sining lawas ang vitamin C kinang Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo.
Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Ayos. Sige, dali lang mga kaaksyon, no? Sa mga kaaksyon ta kay Mario Bacauco Erad, may lang nga pagpamati. And Jocelyn Libon Dispoho and John Vicente, dira sa pamilya sa Himamaylan City, Barangay Carabalan. Halin sa kay John Vicente, sang Barangay Hagnaya, Hamindan Capiz, no? Liberty Binitin Ubaldo, may lang nga pagpamati sa akon nga ihada nga si Charian Praba. Nga nagapamati sa Aksyon BBB. Thank you, gid Charian Praba. Halin sa kay Liberty Binitin Ubaldo. And Niel Brian Balues, may lang nga pagpamati Niel, kag pamilya Diasis, dira sa Barangay Agisan, Himamaylan City. Thank you, gid. Ayos, kay Niel Brian Balues. Elias Bandada, may lang nga pagpamati. Why ni siguro nga pamati yo? But kung nga pamati ni si Elias Bandada. Lito Dayap, may lang nga pagpamati Lito Dayap, no? Paglinawan Ortes Juyan, may lang nga pagpamati, watching live from La Castellana. Paglinawan Joy Ann, no? Kagawa Dimbong Jocampo, thank you so much, gid. Mr. Milili Oligo, may lang nga pagpamati. Why na nila ginapang ribag ang ila sining mga ginpang text, ginapadala lang nila. Ay, pwede. Dayaw man ko ka, ano? Good PM kay Jassy Montesino. Greet ko lang si nanay kag manghod ko, pamilya Paswit. Ayos. Lorenzo Lorino, may lang nga pagpamati dira sa Concepcion, Talisay, sa kay Sir Lorenzo Loreno kag kay Mrs. Yadra, no? Thank you, good sir. And Michael John P. Season, may lang nga pagpamati dira sa Proc Brotherhood, Barangay Sumag. Great siya lang si Victorio Hison Jr., Solpicio Garciano, no? Renato Natoy Parar, Dines Abdon, Don Ramon Piodina, batch of Sumag Elementary School. Okay, sige. Thank you, good sir. Michael John P. Season. Okay. Sa kay Ida Hipes, may lang pagpamati, Marisol
Malbas kag kay Ma'am Josel Toledo sang Gargato Hinigaran. May palagas lang si Neil Brian Baluwes sa Barangay Agisan kag sa Barangay Claro Binalbagan kag sa pamilya Baluwes kag pamilya Gomez dira sa Banwasang Isabela. Sige. Alin sa kay Neil Brian Baluwes. Kay Noel Amar, may lang pagpamate. Tamyaw lang kumpare nga si Boy Jolingo, kag Reboy Alunan, kag ang iya sining inablos nga si Taboy Derla. Kag si Biola, kag Junjun Erasa, dira sa Barangay Panukoy, no? Kay Renz Bilda, may lang, kay Renz Ibang Lista, may lang pagpamate. Renz Ibang Helesta. Kay Cherek Rojo, may lang pagpamati, gamon ito sa Quezon City, Metro Manila. Taway guro si Cherek subong, no? Taga Purok Bougainvillea, Barangay Pandanon, Silos Morsia, may lang pag-monitor, no? Kay Pelton Lipora sa Pasay City, salamat gid Pelton Lipora. Kay Vanessa M. Mayo, may lang pagpamati, Barrio Garay, good PM lang. Kay Jinky Dialagdon, Rochelle Torbella, Laydin Navarrete, and Antonio Flores. Siling ni Antonio Flores, ling Aksyon Rex, good PM, manawagan lang ko sa pasahero kung wala kabayad, gina sa akon kay ipablatter ko na lang sila sa backup. Wis lang kabayad, sir? Bioli Sorry, may lang pagpamati dira sa Lagranha, La Carlota. Martin Aliling, may lang pag-monitor man. Madam Virginia San Antonio Olpenda. Greet lang si Nixon ng San Antonio Olpenda. Kadlawan niya subong. Torex. Happy birthday. Thank you, Gid. Happy birthday, Nixon San Antonio Olpenda. Kay Robert Roma, kay H. Darling Macmores. Happy heavenly birthday sa nanay ko. I miss you. Siling ni H. Darling Macmores. Vicente Manlangit Bayabado Jr. Malang pagpamati. Kag pamilya Hukson sa Happy 26 Happy Independence Day. Maraming salamat. Okay. Sa kay Darling Macmores. Kay H. Darling Macmores. Marilyn Diaz, may lang pagpamati Marilyn. Kay Grenia Tisola, may lang pagpamati Gray. Kag sa tanan nga tourism people nga nagapanyaga kag naga-summer, kag ka-summer Espinosa, may lang pagpanyaga. Sa dini Nona Agravante, may lang pagpamati, and Tomas Brunyola, and Jerry Sibugan, no? Sa pamilya Sibugan sa Pontevedra. Ayos. Thank you, Gid. Salamat, Gid. Sige. Remar Biranyo Lingoste, may lang pagpamati sa Gimit La Carlota, kag Lorby Solomon, no? Greetings to my wife Maricel Amante Solomon sa nga naga-tune in sa inyo stasyon. Thank you, Gid Lorby Solomon, no? Mary Jane Saludares, may lang monitor. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na standbayan ay manong balik kita sa diligid lamang madugay. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan?
Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contract tracing, pag-monitor sa mga residenteng na expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contract tracing, pag-monitor sa mga residenteng na expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak!
Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay... Philippine Standard Time, las 12:38. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:39 ang aton oras. May lang pagpamati kay Yorba Quiniol dira sa Kingdom of Saudi Arabia. Kag Noel Amar, may palagas lang kay Perla Rinaldo, Rorek Maike, kag Ivan Amar dira sa Barangay Alihis. May lang pagpamati kag Idi Laos, kag Nanay Isabel. Paring Alana Bales, Sara man, present man siya. Thank you so much, paring Alana Bales, sige, kantuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa masobra 101 mil ka negrense ang fully vaccinated na sang COVID-19 vaccine. Mayo man no? Kag iga isyo ni Goblakson nga nagadula sang requirements nga RT-PCR test result sa mga fully vaccinated. Ato ni balaon na yung report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex dari sa may Kapitolyo Provincial gin presentar wala gila mamadugay ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sa dasakan ang datos nga gin submit sa nga Provincial Health Office pagi sa kay Dr. Ernel Tumimbang. Datos ini nakapakita nga mayara sa masobra 101 mil ka mga negrosanon ang fully vaccinated na sang bakuna kontra sa COVID-19. But sa lingon, nakatapos sila sang pagbabakuna ikaduhang dose Aksyon Rex. Kag mayara na sang protection ang ila sa ding lawas agod to nga di matapaan pananglit nga matapikan sang virus. Galing kay jutay pa na Aksyon Mar kumpara sa population sang Negros Occidental mo. Jutay pa katama Aksyon Rex kay ang target sa 70% sa population mo. Siguro. Amo ni gani sorry sa adlaw sige ang vaccination sa mga banwa kag syudad kundi mayara sang isa ka semana tong mass vaccination sa mga local government units natapos na sa tong Biyernes, Hulyo 2 pero wala kahulugan nga tapos ato
kung sino nga mga banwa kag syudad ang naga-request sang additional nga vaccines, padalan Aksyon Rex ka mga sige-sige ang pagpamakuna. Kundi ang ulihi nga nag-abot tong brand ang Pfizer. Ang Pfizer hambal ni Diaz, mga isa na lang kalibo ang nagkalabilin. No? Isa 1,000 doses. So, ining isa kalibo ni target Aksyon Rex nga maubos ni bakuna today. Kaya nakaschedule subong ang mga personnel halin sa nagkalain-lain nga mga ahensya sa gobyerno nga mayara sa talatapan diri sa syudad sang Bacolod. Mayara Aksyon Rex nga nag-request nga miyembro sang militar, mayara taga DepEd, mayara sang person with comorbidities, mayara man nga Aksyon Rex taga GSIS, taga Duli. Amo ni sila sa buwan naka-schedule nga bakunahan sang Pfizer nga COVID-19 vaccine. Ang bakuna naman nga mag-aabot Aksyon Rex, mayara kita sang paabuton kadumdum kato sang nagligad tong ang mga LGUs amo gayang nag-order, nag-purchase. Gasto gayang kwarta sang mga banwa kag syudad. Pero nauna pa gani inabot dali maging kindunar sang gobyerno. Ang sa aton diri sa Negros Occidental, kundi ang ato sa naging purchase mga 100,000 doses nga AstraZeneca. At last Aksyon Rex may schedule na gid man nga maabot. Pero hindi 100,000. Pila? Sa 100,000 nga gin-order, ang maabot Aksyon Rex 3,500 lang. Tayo tama ti hambal ni Diaz 2% lang, 3.5% lang na sa atong siri nga gin-order. Maabot ini Hulyo 15. July 15 ang ginbakal tagidya nga AstraZeneca. Ang fully vaccinated may vaccination card na sila nga kuwaon. Pamatuod nga nakapabakuna sila ikaduwa nga dose, fully vaccinated na sila. Ang gobyerno provincial sa Negros Occidental mahimo sa ginatawag nga QR codes pa-online. Basta di ka makadto, babalaan kung fully vaccinated ka na or hindi. Karon sa hapon, Aksyon Rex, mapagwa sa executive order si Governor Bong Lacson, executive order nga nag-a-adapt siringgin pagwa balang memo man sang IATF protocol para sa mga fully vaccinated individuals. Kaya na pagwa nila nagligad nga adlaw ni i-adapt siya sang Negros Occidental. Ang matabo si Aksyon Rex nga ang fully vaccinated nga mga tao no need na nga i-require pa sila sang RT-PCR test. No? Kung fully vaccinated. Fully vaccinated. Pero ang hindi sige lang gyapon. Sige lang gyapon na Rex. Kuan man ni gani, amo ni sa gani nga hambal ni Diaz, kani hambal ni Gov Lacson, makabulig ni dugang pagkumbinser sa mga tao. Kaya amo na ni kinamuno nagliligad nga mga binulan sang gobyerno nasyonal mo. Nga kinahanglan Aksyon Rex importante nga fully vaccinated ka, bakunahan ka sa COVID-19 kay i-require gina sa mga pag-process mo, pag-travel mo, Aksyon Rex. Dari na ho. No? Ang bintaha, no need na mag-present ka RT-PCR test result, basta may vaccination card ka, kag fully vaccinated ka na. Hindi ka magkalusot, kay mayara sang QR codes, dari sa Negros Occidental, abalaan online. Yari sa Atty. Diaz. Okay, dalagi na, Arisa. Creating QR codes para sa aton nga full vaccinees so that ma-link online wherever they are for travel purposes. It can be validated online pag hindi ma-falsifikar ang aton nga mga credentials regarding full vaccination. So IATF already released a more relaxed quarantine procedure for those fully vaccinated. So we expect damo naman ni ma-take advantage na. That's why we have to protect the
integrity sa aton nga mga records by creating that QR code system of validation sa aton nga mga full vaccinees. Sa para Atty. Diaz Aksyon Rex, singit ko lang kay nagkadto diri sa mga aga sa talatapan ni Diaz ang OIC nga Chief of Hospital sa Teresita L. Halandone Provincial Hospital, OIC Chief of Hospital nga si Mary Ann Maestra Lacson Rex. Bago na da subong? Bago na subong? Oo, kay doon nag-retire na itong... OIC Chief of Hospital Tunisa, si Mary Ann Maestral. Okay. Oo. May sulat sa akin submit kay Govlaxon kay damo Aksyon Rex mga frontliners dira sa hospital nagpositive sa COVID-19 dalahig pang ila sa miyembro sa pamilya. Kahapon Aksyon Rex nagligad nga si Mana hambal ni Diaz amo tong madamo-damo. Subong adlaw may duha nga nagdugang gindala na sa bahin sang Mamukal Resort nga Isolation Facility. Amo ning nag-request si Dr. Maestra sa kay Govlaxon nga bangod sa paggasaka sang kadamuon sa mga infected frontline staff. Nag-request siya nga aprobahan ang plano nga ang pwede lamang patunon anay dira sa Siray Hospital amo ang emergency surgical operations until further notice. Kay may contact tracing pa Aksyon Rex nga patigayonon. Subong aga lang ari sa office ni Diaz sabit kay Gov depende ni sa approval karon ni Gov Lacson karon sa hapon basi madugan man ni sa pag-issue ni Gov Lacson sang paribag o Aksyon Rex nga executive order naman. Sa admin staff ang kalabanan ka nag-positive ambal na Diaz ang infection naglapta pagod man kati nagatabok-tabok ini sila nagahadto sila sa iban nga department nagakaon sa gwa amo ni nga daw kadamo sa mga persona dara sa may Silay Hospital tupad sa Silay Hospital nga dapat laton na ni gali ni naglaton ti ambal diri ni Maestral kay nag-anti sa magwa Aksyon Rex diri sa Capitol naghapit diri sa Beach Center sila niya di man niguro maglabos punto nga asira kami na temporary. Di operation sige gihapon. Pero limitahan lang anay kay di babalaan kung ano to kadamoon ang mga nagka-close contact sa mga nag-positive sa COVID-19. Iban nga balita pagkaroon ta may update sa Negros Fire Cyber Center bla. Nanong update sini gamay lang be kay daw kadamo nadasang nagapamangkot kung anong sitwasyon sang Negros Cyber Center subong. Ang provincial government na subong 100% amo na nagadumala. Provincial government? Yes, provincial government okay. Hindi na private. Kay before sina private mo. Manila based to Aksyon Rex. Amo to nga daw hindi ka ganansya hindi why appear di ang provincial government. So ang provincial government ang set up pag-o security pag-o Aksyon Rex ang mga provincial capital employees nga mayara sang obligasyon or posisyon nga assign dira kag pila pa malang kadlaw sa Aksyon Rex kay July 1 isla mo nag-umpisa take over 100% balik dira sa Negros Fire Cyber Center. Update agad sa pagsaylo naman sa Capitol sa Lisa City karon lang sa hapon kay mayara sa update hali sa kay Governor Bong Lacson. Aksyon Malot sinubaya gikan sa Kapitolyo Provincial ang kaaksyon nyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacarod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Life Extension Vitamin D3.
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:52 ang aton oras, may lang pagpamati kay Diding Alojamento dira sa Barangay Antipolo, Pontevedra. Diding Alojamento kay Huma Lumina, may lang pagpamati. Joseph Pacifico sa Mayor's Office da sa San Enrique, may lang pagpamati kay Kathleen Tavares, Veronica Tilanas, Banji Gomez, kag Richelle Espinosa, kag Carla Salva. Salamat gid sir, no? Barrio Garay, Araman. Ayos, thank you so much, Gid. Kantuan tanay balita ni Aksyon ni Eric Magbanwa, maki-update tanay sa siling 1.4 million nga droga na confiscate ni sa sulod lang sang isa ka bulan nga operation sang Bacolod City Police Office. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Oh yes, Aksyon Rex Peregrino. Ayun di purma. Doma yung imo nga tirada ba? Ati kay may ginapabot. Gani, pila na lang katulog Oo, masustain ta gani ang isa ka bulan. Hindi pa nga inadlaw na lang kag sinimanang ulaton ta. Di wala kita na? Kag makadugang kita. Pwede ka nakadugang to kay Marnie, no? Okay. Ang tupad mo daw, gahuyo-huyo. Huwag natulugan ka na to. Silingkog yun daw. Patuyo sa kay ang iya bulsa nagadulo. Dumanok ba? Dumanok ang nagadulo ang bulsa ba? Sige lang, Aksyon Alvin. Tirada lang. Tirada lang kag magpulok-pulok. Diradahan lang kay kaming bala. Diradahan lang, Aksyon Alvin. Kay kami bala na Aksyon Rex mo. No? Kami sa likod mo na magbunal sa mo. Ayun di purma. Magbunal gina. Wala nga pagpamati kay Kapchad, Kapchad Ferriari sila, kag si Jofred sa Panta. Iyo, ablara sila. Ara sila. Good. Naman ang importante nga malipay mo sa Aksyon Rex, no? Oo. Ayun di purma. Huwag ka mo nagapabatsyag sa iya, no? Ito pabatsyag ka mo siya para nga hindi wala, siya magsunggot, nagapabatsyag no? Hasta subong sapo, no? Hindi ka mapabatsagan yung si Rex para hindi magsunggot ang dungan niya, no? Hindi ka magsunggot ang dungan niya, kamang yan ang katapat siya. Ara. Tuubon ta kamang yan sa Aksyon Rex, no? Para nga hindi magsunggot ang dungan niya, Daw si no? paring ala na balis man ba? Pare! No. Hindi lang kalamay, ha? Hindi na kami pabirahan ni Pare sa kalamay. Kito, daw sobra ng kalamay eh. Sobra para sa kalamay ang ginabira mo sa amon. Pero hindi naging kalamay, Pare Alan, ha? Oo. Basi kung magsaka ka mo yung sugar, no? Ayun di purma. Ano ka nag-control sa mga sugar level? Ayo. Amo na ng tirada, no? Salamat kay Kapcha na kay Klawa Jofred, ha? Oo. Puro ba siya mga mo, no? Bisan din nila sa akon kay Rex na lang, no? Ayun di purma. Hindi amo. Amo na ng tirada, Kapcha kagawad, no? Si Pare Engineer Arthur Normandila. Nan. Kag si Engineer Marlon Posisyon sa Manila, no? Si Joseph Sa no Pertuto. magkabalik man? Kung may time pa buta ta gusto Domingo, Oo, no? Kung gusto mo Domingo, balik ta to. Domingo. Pero alam mo sa schedule mo. Ayun di purma. Sige lang, pabalon ka lang sila. Pares mo lang mo ni Arturo kung isa schedule mo. Ati, balik ka kung kaysa kung gadulo ka, mas maayon nang magpadulo ka, ano? Ayun di purma. Kaya wala ka pa masalapayan, bla? Gani kay kung gadulo, padulo ka na lang. Kaya kung nga nagadulo ka, magpatose ka mo. Ati, disgrasya kung Kasi magpatusi ka pa eh. maganitan ka pa, no? Kag Ayun di masapulan. purma. Magganitan kag masampulan. Wala sila pala kayo machimpo kay walang kubla. Kaya walang kubla sa mga sunod ka mga sinimana. Kay... Para nga ma-adjust naman ang schedule to ni Engineer Marlon Posisyon. Gani No? man. Kay si Joseph Chowa dagag kay... sino ganito? Nalipat na ko, daway sa gapakita. Kay Manuel ko. Daway sa gapakita, galing no? Gani, hindi na siya mapakita kay baro ko busy at Aksyon Rex mo. Busy pa sa... Kung nabot sinig ko, mapadala lang na siya. Ina. Ayun di purma. Si Sir Joseph Chowa, gani Oo, ay masagani ka daway puto ba sa ako. pabatyagan no sa Kasi kung sinuhan? nalumutan si Boss Joseph Chua, no? Gano sa? Nalumutan. Ayun di purma.
Punga-punga lang pagkakuha sa lumot. Nakadugay na doon, nalipat ko sa itsura nila. Oo, pabatsag mga mukerik sa Cantong, Sir Manuel, Sir Joseph. Ayo di purma. Pito na kabulan. Bakit naisip mo ba? Ayo, naisip mo ba? Kung kinabaliwala ka lang rin, naisip mo gigili yan. Ginapatinan mo gid yan. Ginapatinan ko gid na. Kaya mo nang Parinuno ko pa nagpito na magbulan manugwalo gani guro siya Ayo di purma. doon nagligan pag ito yung ato. Kaya na po parinuno, pero lang ka pamatito kay kagid pabatsag kay Parirex Kanto. Pabatsag man sa text pero sa text lang naman Namiya sa aktual mong namiya akong aktual. Oo, kay tingin sinibla nila ko sa mga pagkaon pa. Sugig ka nga namin, pero tinamit kidya matilawan kidya kidya matilawan. Sugig ka lang nga namin, pero kung nagtilawan mo yung minuto, sige ba, tiyan mo gining gwapo. Namit gid man siya, no? Amugin. Namit gid, sige-sigihan niya daan, no? Ayo di purma. Sige, ano rin yung 1.4 million Congratulations sa BCPO kay in a span of 1 month, dako-dako yung accomplishment. Dako-dako, no? 1.4? Oo, sa isa kabulan from June 1 to 30, Aksyon Rex, no? 1.4 million pesos nga valor sa Shabu, that is equivalent na sang 211.712 grams sang Shabu ang na-recover nila Aksyon Rex. Kung ni madakpan sang BCPO ni do, damo na naglingin ulos ini. Oo, magabong 49 ni ka drug operation mong. Ang ilagay patigayon sa sulod ng isa ka bulan from 1 to 30 bulan sang June. Di resulta diri Aksyon Rex, 62 diri ka mga street level ang ilang na aresto. Duwa diri mga minor de edad. So far, ang records ang Bacolod City Police Office Operations Branch sa idalom ni Police Lieutenant Colonel Estrellada, mga almost 71 cases gid ang na-file nila sa korte sa paglapas ang Republic Act 9165 o kon illegal possession of prohibited drugs. With this development, aminado man gihapon si Police Lieutenant Colonel Estrellada nga pisar sining wala untat nga drug operation nila na obserbahan nila nga wala mga gapon untat ang baligyanay kag gamit sa Cebu diri sa masyudad sa Bacolod, no? Pero siling ni Lieutenant Colonel Estrellada hindi Aksyon Rex maguntat ang BCPO mintas tanto nga may ara gyapon naga-patronize, no, kag naga-engage sa pagbaligya kag paggamit sa ginadilian nga droga. Amo muna gani nga mga ginakampanya sa atong mga mga kauturan sa dalong kay despite ang effort nga muna i-eradicate ang illegal drugs sa atong area, but then may ada pa gid nga nagahubot di kabalo man kita nga wala man diri ang laboratory, ang Cebu laboratory, so may nagadala gid diri and then muna naga-distribute sa illegal nga droga sa atong area. So sa amon nag-base man kami ang ato nga mga operation rate, no? Nag-base man kita sa mga information nga ginahatag sa atong mga masaligan man nga mga hasip nato no so amo na which resulted sa accomplishment natin sa illegal drugs sa sang bulan sang June. Aksyon Rex po sa palayagan ni Police Lieutenant Colonel Estrellada, ang Operation Chief sang Bacolod City Police Office. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magbarulig report sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. May nga pagpamati kay Nonoy Elmer Iliano, gatamyaw lang sa pamilya Toledo sa Sagay City halin sa Migo Codere sa Quezon City. Kag dira gali sa Kabadyangan si Palay, tamyaw kuman sila dira. Nonoy Elmer Iliano nagapanamyaw. Si Mike Jan Samuel D.C. Baho, dira sa Moises Padilla, panyaga, sudan niya kuno talaba, bao ka na mits, no? May lang pagpamati sa Builugan Brotherhood.
Buylugan Brotherhood. Salamat gid Mike John Seva sa imo sining pagpanamyaw. Ayos. Sige sa mga kaaksyon ta, kung nag-problema ikaw sang imo sining diabetes, Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:04 ang aton oras. Daligid lang mga kaaksyon kay si Aksyon Roger Gotib naka-standby pa sa syudad sang Cadiz. Karon dugay-dugaya ang aton sining tie-up broadcast tupod ang Aksyon Radyo Iloilo. Kadtuan tanay si Aksyon Brian Morden, si Aksyon Brian, si Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Ini may kangtanan sa sining daligid lang no sa sining isa ka lalaki na sa puwan nga nga patay na kag damo sang pila sa lawas. So ibaloon tabi we Aksyon Roger Gotib sa syudad naman sang Cadiz angot sining balita mga kaaksyon no. Aksyon Roger daligid lang standby anay noy tinguan ta ni anay nga maplastar no. Sige. Kantuan tang balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Aksyon Rex, ginaimbestigahan pa karon sa makatapos ang kapulisan sa syudad sang Cadiz. Ini ang insidente nga pagkasapo sa isa ka persona nga inisya wala na sa kabuhi samtang nga nagahamyangon sa isa ka dalanon diri sa bahin sang Barangay Cabal Proper Zone sa syudad sang Cadiz. Narabo ang insidente mga pasado alas 10 ng taklas ng gabi kagabigid lamang, Hulyo 4 sa mga lugar. Ang biktima nakilala ini sa mismo mga kaingod nga si Ronilo Canillo, 49 anyos sa edad, may ara ang living partner kag yara man sa mga lugar. Ini siya residente sa syudad sang Sagay sa bahin sang Barangay Pabrika. Suro sa iya sini nga kaingod nga mo mismo ang nakakita matapos nga nabatian ang mga paglagapak sa ulunan sa gila sini nga puluyan, ining si Nunoy Jose Agutaya, na mismo mo nagtawag sa Barangay Kagawan kag Barangay Tanod, agad marespondihan ang ining nga insidente sa iya nga pagmahayag. Ako wala na ko pwede sa balay. Kaya daw, nakabati ko lagapak. Di sa buwak ko daw na ako mamagad. Ito na buwak ko. Gaslight ko. Oo. Kung pa ko dyan sa biyasan ko dyan pag-abrito ng sira, matampak di kaya ito lang di isa pagpagi ka sa ko nga may tao ka malabang sa mga sila. Sa iya sige kantuan, laslas ang liog tuga sa paglabo sa biktima. May dako katama nga bamha nga pilas sa likod. Kagsubugman may ara pagid nga paglabo sa ulo kag nautod upon gawilwig na iya sini nga isa ka tudlo sa iya sini nga kamot. Kilayraman nga nagresponder sa Kagawad Gregorio kag ang mga barangay tanod kag nagtawag man sa presensya sa kapulisan. Gidala ang biktima sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic kagabi apang gideklarar nga dead on arrival. Imbestigar pa karon ang kapulisan pero ari sila sa pag-imbestigar nga sa diin ang living partner nga si Dinya Dicara ang wala na
sa lugar agad kung tani nga mapatigayonan man sa investigasyon. Lato-laton Aksyon Rex kung ano ang mga resulta kung ano ang motibo sa pagpatay kay wala pa karon sa may matudlo nga suspect. Report dito sa siyudad kang Cadiz, una sa Balita, una sa Aksyon. Ini sa Aksyon, Roger Gutim report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa, 8 ng atunura. Salamat gid sa kay Aksyon na Roger Gotim, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. May lang pagpamati sa kay Javier Gali Bayaw Kurin, si Nunoy Elmer Iliano ni, kag si Manjo Arnijo, kag Toto Leo. Sino nga Toto Leo ni? O sige, daligid lang mga kaaksyon na standby sa aton sini nga pagpanumbalik ang aton sini nga taya podcast tupod ang Aksyon Radyo Iloilo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Balikan naton ang Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa, 10 ng atunuras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Una sa aton sini nga pagdataya broadcast upod ang Aksyon no Radyo Iloilo, kaupod na dito si Aksyon Mario Hilonggo, ang hisayod na to anay sang pila ka mga balita sa syudad kag probinsya sang Iloilo. We have Aksyon na Mario Hilonggo. Welcome Iloilo. May nga po na Aksyon Mar. Alauna 10 ang ato nga oras sa pagpangalagad sa nga balita Banat Bulig. Siyempre na sa aton nga region-wide tandem broadcast Iloilo Bacolod upod sa aton nga counterpart dito sa Bacolod with Aksyon Rex Cantong. Check ta ang aton nga Radyo Bacolod. Welcome Bacolod! Mayong udto kag subo-subo maniho sa mga kaaksyon naton diri sa Negros Occidental. Daway pa kami sang nabaton nga information diri Aksyon Mar. Dira sa Iloilo daw may duwa na kon isa ka miyembro sang Philippine Army nga na-crash dito sa Patikol, Solo. Aksyon Mar? Reported Abdol nga ang isa nag-apelyido Probido, may pamilya sa barangay Kapulan sa Banwa sang Mina, pero dito nanisubong sa Pagadian naga-istarye dalin sang high school tubtob magkatrabaho na Aksyon Rex kag maisaman nga
daw ang father niya taga dire sa distrito sa Haro, ang apelyido to na dala to sa plane crash to sa iya kasi 130 to, Abdol. Gani man, subo-subo man sa part sang militar naton mo. Kay ting destinasyon nila kuntane dito sa Patikol Sulog. Galing kay ti hana na nga maghugpa inisla na trabisiya pa ini ang ginasakyan nga C-130 plane. By the way, Dol, anong status ang duwa ka kapitan da sa Ribalong nga nadakpan nga nagainom-inom sa sulod sang beach resort? Naka-explain na sila, Dol? Taga Panago, ya duha ka mga barangay kapitan. Si Barangay Kapitan Melvin Minerva, kag si Barangay Kapitan Cesar Espinosa. Kung natabo to sa nagligat to, nga nadakpan sila, nga nagainom sa mga pampubliko nga lugar. Kaya diri sa Ambon, sa Iloilo, Abdol, ginapahanugutan na di ang magbakal ka ilimnon. Ginapahanugutan naman nga mag-inom ka, provided hindi ka pwede mag-inom sa pampubliko nga lugar. Kining mga duwa ka mga barangay kapitane nga mas nakaibalo kung tani nga sila ang mas naka-insyende, kag sila kung tani ang magpatuman sa ila barangay, sila dapat ang una nga magpakita sa liderato, sila pang una pasaway. Ay, tiging try man namon nga kuhaan sang statement, reaction, pero tiga panago ning duwa ka mga barangay kapitan, Abdol. Ano ning barangay, Dol? Kag sino ni sila, Dol? Si Barangay Kapitan Melvin Minerva sang Santo Niño Norte, Arevalo, kag si Barangay Kapitan Cesar Espinosa sang Barangay Santo Niño Sur, Arevalo, Abdol. Way gid sila makahatag sang komento, kagway man sila makasumiter sa Association of Barangay Captains sang explanation nila kung nga nakita ni sila nagainom-inom diraho sa Arevalo mismo. Tiway na, ang liderato man sang liga ng mga barangay, diri sa syudad, si Liga ng mga Barangay President kag ex-officio sang guniang panglungsod member Irene Ong, babae ni si Irene Ong, hambal nga tida, hindi naman sila kuno mag-conduct ng investigation pa. Si Plasman ang DILG, hambal sa DILG, kung wala sa verified complaint, nga magtupa sa lamisa sa DILG, hindi mo sila mag-conduct ng investigation Abdol? Ate maro sa dyaning mahimo sini. Bayin na lang da sila kung mag-amusin ang klase sang patagaran daw wala gid unto no. Kung wala sang complaint hindi man sila mag-akto ay puwerte. Sige do lang amon diri nga balita diho padayon pang ginalighot sang Bureau of Jail Management and Penology o kon BJMP kag mga kapulisan diri sa probinsya ho ang duwa ka mga iskaping nga nabilin sa nagsaka ang reward money nila sa tag 15,000 kundi 10,000 lang tong primero subong nag 15,000 nagsaka na ang reward money sang nagkalapalagyo nga mga preso kag karon anytime today mapagwa si Governor Lacson sang executive order nga nagamando nga hindi na kinanglan pang RT-PCR test sa mga nakapabakuna na fully Aksyon fully vaccinated nga mga negrosanon hindi na kinanglan RT-PCR test pero sa Wi-Fi makatapos sang duha ka dose need gid nilang i-present ang RT-PCR test kung diin sila magkadto diri sa probinsya sang Negros Occidental Dol. Terrible, no? At mayo man na, no? Kay at least kung fully vaccinated ka na, naka-second dose ka na, ang ipresentar mo, card na lang, Abdol? Ate, amo nagid lang na, pero ti kadamo pa di sa mo, do pila palang ka porsyento diyang baksina niya ho, do kadjutay pa lang, bisan pa ganing syudad mo, way pagid daw kadjutay, pagid sang nagpabakuna, Dol? Dira sinyo, ya? At least amon di daw gaulo increase man ang mga luyag na nga magpabakuna. O galing kay tiya mula na ang salutanay wala sa vaccination site. Hindi mo gid malikawad yung kaisa nga wala sa salutanay kay palakas-lakas kung may kilala ka dati.
pwede kay wala na mo nga storya, Abdol? Gani man ti amo man na di sa amon di ka katabo man di ho. Galing kay ti ginahimo nila vaccination center ang mga barangays na mundi. Galing kay ti amo man nagyapon ang problema nga nagatuluhaw sa mga barangays din amon man ti pa lapit-lapit man sa luwag mo ti kung lapit ka sa luwag kundi dali lang maggalo ikaw ti kundiin ka man ga porsyon sa syudad or sa diin ka man abi nga bahin basta lapit ka daw ga katabo ginadol. Bisan sa diin na nga bagay, Abdol, no? Kung din ka ganito nga, kung may kilala kag na medyo lakas ka, may pangalan ka, medyo dasigid man, Abdol, no? Hindi mo gin malikawan yung kaysa batasan, yung kaysa sang Pinoy, yung may tsansa, mapalusot kag magpasalot. Diyan gid, Abdol? Ati laban-laban gid bisan ano nga bagay basta may kapit lang madasig lang mo. Tiyan mo na din kakatabo man sa amon di galing kay ginatingwaan gid ginatingwaan gid sang mga officials naton diri sa Bacolod kay karon nga gang OIC Medical Chief sang Corazon sang Dr. Teresita Halandone, Provincial Hospital sa Nakbanwas ang Silay, nagapit na sa Kapitolyo ho, kay Goblakson, kay nagpabutsyag daw, silingya daw kadamo sang nag-positive sa ospital na Mondre. Ti ginatingwaan ba nila nga matrace yan to, ang mga pasyente, galing ti pasyente mo, kag ti mga nagpakonsulta. I don't know kay may ginapatigayon nga meeting today ang Teresita Lopez Salandone Provincial Hospital kay damo to positive sa hospital to sa Silay. Naghahapit lang diri siya para ipalimton sa probinsya ang nagkakatabo karon to sa amon sining nga hospital ho sa probinsya, Adol. Terrible ng inyo dati sa subong nga tiyempo nga daw kabudlay ni Abdol sa nga sitwasyon subong. Hindi mo masigurado balati as much as possible kung pwede man lang amo na lang hambal sang iban nga kung pwede man lang madala sa telepono mo lang anay hindi ka na magsagay ka lagaw ang imo kilala ti ka panugyan ti mo nagay ka kuno anay lagaw hindi ka na magsagay ka pa sayang da kay delikado subong, Abdol. Ati wala man dol ginatawgan ko lang na gani Muslim ko. Hello, kamusta ka mo dira? Kag kamusta ka dira, no? Amo lang ginahimo ko dol way ko ga pakita sa personal ti ikaw na mo panugyan mo di? Amo na gani hambal sang kilala mo di man ga care gid siya sa imo mo sila niya ga kabalaka ako kay Aksyon Recto kay sila niya balan mo way labot nga miss ko na siya gakabalaka ako kay daw kasako ko no sang imo nga guwa kag libot-libot da, Abdol. Miss daw kanta ba? Daw kanta mag imo naman. Miss kita. Pero kamusta si ang amon sini nga Bureau of Fire Protection dagag si Congresswoman Julien Baronda ho, nano sila kuno nag community service na? Why pa, damo ganing excited Abdol, siling sang mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo kasi rekomendasyon pa lang to sa City Legal Office na religad nga Biyernes, nagwa ang rekomendasyon nga marender sila sa community service. Pero ti ang final nga order legal order halin kay Mayor Tranyas so ay pa makagwa tub-tub-tubong. Di nagahulat na sila gani siling nila ti San Upa community service si Director Jerry Candido kung si Congresswoman Jamjam Barunda. Tinaligat to nakuha namon sang reaction si Congresswoman Jamjam Barunda. Tinga ti way problema anytime. Sila nga kay Bisyo ya ko ti mag serbisyo publiko render sa community service o galing kay ang sabat naman sang iban ti okay man na Congresswoman community service man ganit pero ti ang community service na ginamention mo pinalidad inaya bangod sa paglapas mo sa minimum health protocols, Abdol. Dapat gidi kag serbisyuhan gid na nila nga ti galing kay nga sila lang kay kumungara sila sa gobyerno kag opisyal sila lang ang mga iban pa yang nagalapas ang health protocols dira nga ginatawag dira
Bao kay ka mga nagapaugtas pa kamo nanoning diriya sa Negros kag Bacolod. Yan away kagigya isaway mo kay nagatuman sila yadol. Tayo na yang sa inyo da, at least mga matinumanon yang inyo nga mga opisyal da. Galing kiti mo lang ng diferensya diya sa mon. Kay kon ordinaryo ka, way na damo ka mo, way na damo sa Coscos Balungos, isyuan ka sa citation ticket, mabayad ka to sa City Treasurer's Office ang penalty o 1,000. Kaya kung hindi ka kasarante, community service ka, pero kung opisyal ka, tidak mo niya proseso. Amo na yung kinalain da. Kung opisyal ka, kay may proseso ya, ma-issuean ka sa show cause order, masabat ka, i-refer sa City Legal Office, tapos sa City Legal Office, pagwa sa rekomendasyon kadto kay Mayor, ang final say Mayor Japon Abdol. Gani, manti hindi ka mo da magsali ka pasaway daho. Kung anong mga health protocol sinyo da, mga minimum health protocol ninyong ginapatuman, da tumano lang nila. No guys, sali ka pasaway baladol na ano nga pasaway ka mo karon hindi man. Isiling ko iparisto kay PNP Chief Guillermo Ilesar. Ang aton PNP Chief galima abot diri sa Bacolod ho kag Negros Occidental do Biyernes na talana sa inyo da. Pay padisang balita pero ti mas mayo man na Abdol. Kay may man ako narada si PNP Chief Guillermo Ilesar kay base kon makasingit kita sang pamangkot bala masingit ang pamangkot ni kay balan mo sa nagligad may drug bust operation diri sa Amon sa North Baluarte Molo, diri sa Iloilo City. Ang problema to kay during sa drug bust operation may napatay nga civilian subject hindi man to dalaga ni sa subject kay hambal sa nga subject nga nadakpan hindi niya man to kilala. Now ang background sining napatay nga si Carl Daniel Bulante sanguna ti naga-engage sa rugby, isip tuyo rugby na preso, pero ti pagwa sa presuan nagtarong nating hambal sa mga ginikanan niya, mga pumuluyo sa barangay, naga-testify isling nila, why na yan naga-engage sa illegal drugs ang napatay. Ti karon ang mga pumuluyo kasinggitan to sang postisyaw kay napatay niya si Carl Daniel Bulante. May mando si PNP Chief Guillermo Ilesar na dapat imbestigaran itong maid-ed. Si base kon makachimpo, masingit bala Abdol. At titinguan ta na sa Friday kay may mga press conference man nga himuon nga to sining PNP Chief kay mabisita sa BCPO kag nukpo namon di headquarters sang Philippine National Police lang taon ta na sa Friday. Galing nami patani dol, galing daway nako time how dol. Sige, why problema may nakay mapamangkot naman si PNP Chief Ilesar nga si PNP Chief ano ang imo nga masay sa series of shooting incidents nga nagakatabo sa syudad ng Bacolod. Bago mga ara ako Abdol, mauna gid ako hansap na magpamangkot Abdol. Gani man galing kay ara kada sa tabok ilang i-representa lang kadola, way problema kay kabalo naman na si PNP Chief yang Negrosano niya kag Bacolod non ka hibalogid sang sitwasyon na diridol sa amon sa syudad sa Bacolod. Di lang nagid ko galing sa Chimpo ho. Sige, i-regards na lang kadi sa kilala mo nga nagapanomdom gid sa imo nga halom ka gid ha, Abdol. Ayos dol, big rebounds may gautik-utik di sa akong buta ning nautik-utik kini. Karon lang kay Aksyon Mario. Karon lang O sige, Aksyon Mar, salamat gid. Sige na hindi na ko na magbalik si mo kay karon makabalot ka pa sa ako. Sige alang-alang na ko galing sa Chimpo ho. Daligid lang mga kaksyon. Di ko na pag-ibalik to sa iya to sa kay Aksyon na Mario Hilonggo ang Aksyon Radio Iloilo. Sige salamat gid sa inyo sining pagpakigupo. Daligid lang mga kaksyon standby ay kay mahatag ta pila ka mga commercials. Balik lang kita dugay-dugay. Ang balitang ito Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayok mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon 2022. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio.
Maging kilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salangka. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kagandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibun Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:33 ang aton oras, langalang nata sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad. Salamat sigida. Mapag-goodbye na ako, kita sa masunod nga pagpangalagad. Buwas na naman, no? Sa Aksyon Balita, Banat, Bulig, mga ka-aksyon, no? Standby na sa This Is My Life, igasunod na sa Dilig Ilamang Madugay, upod ninyo temporaryo sa This Is My Life si Aksyon Dorel Cabato. Ako naman ang inyo ni Ka-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sa Aksyon Balita. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,